Di sila makapili man sa ila representante sa sanggunian kabataan kag sumungman sa mga barangay kapitan nga representante sang liga ng mga barangay. So damo-damo ang may posibilidad ka may tsansa na makapungko kag makapangalagad kung maaprubahan na ang redistricting diri sa siyudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:06 na. Bugtaw ron, may klase pa, may opisina pasubong. Aba, kadasig na sang pagkalapulak sang numero sa kalendaryo. 18 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na. Bawti medyo enjoy na ang pila naton ka mga kauturan. 25 dias na lang ay abaw saylo na kita sa tuig 2023. Aber! Kamustahon ta ang siyudad sang Bacolod? Kamusta mga presyo sa merkado? Kamusta ang hinakutay sa basura dire sa siyudad sang Bacolod? Kamusta na ang biyahe sang aton mga di pasahero nga salakyan? Medyo enjoy na kamo? Asod-asod nga rollback sa presyo sang gatong. Kabay pa sa masunod nga simana may patimaan naman another rollback. Ginapangamuyo tayo na kay bisan paano dako ini nga bulig sa aton sini mga driver. Labi na gid sa bulan sang Disyembre. Aber, dire kita nay sa observation report sang aton patrol. Balita sa patrol. Dan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Action Fred, good morning. Sa aton pinalangga ng mga palamati, good morning. Matugnaw nga kaagahon. Sa ating mga kauturan, talagang mamadyakin, mga pagkamulusag sa mga merkado, ay mapagsakan ng action na Fred. Ang now, sa Chemol, Dogitman, sa biyang now, sa anyway, Rizal sa tiningat-tinion ng Fred, masyado ka may mga tricycles ang nakita nato na nag-biyahe. Actually, kung kagawin Fred, mga tricycles muni ang makabigta ng mga hari sa pero mag-uruan daw o muni mga salakyan di pasahe na. Kanina kung mangkut mo kamusta ang hinakutay sa basura? Well, nakita sa area sa may mga basura pa aksyon na way pa na hakot sa IPM. So, base dugay-dugay. Pero nakita ba ang pilaman na kulturan sa sa ato sini nga mga motorista extra gid nga pagkalong sa pagdala sang salakyan kay hindi niya garantiya sa mga kauturan nga magpinagtulong kita sa pag sang sila sini nga mga salakyan sa tiyang sini nga masyado ka ang dalanon ang dalan sa Rosario sa Dinion kay going kami sa area sang Fred, tawag man no, tricycles, parking speed ng dalan, no? I-check na kaya na ba magkakabigda sa mga mangin busy road ang area sang dalan
Mas may pagpilian siya na kaya dirita kay Driag kalabanan na siya ng Fred gabi siya mga sakyan diriya sa Bruno yan sa area sa Banag halin naman sa area sa Dalaga dirita siya panindahan while ang iban aksyon ng Fred mga salakyan niya man especially kung halin man sa area sa barangay sa barangay Singgang Airport. So, damo ng sasakyan sa Tinion ang amat-amat naman aksyon na Fred privado sa labanan diri kay normally temprano pa magapanindahan, no? So, nag-deliver sa ICM isang mabini entrance amuning kalabanan may mabini entrance amuning kalabanan mga salakyan diriga parking action na Fred while ang iban diriya mga salakyan pasahe ang ali naman diri, no? Okay, action na naog na hindi lang ko manaog action na nani para temprano pa makitanta sa aton sining mga kauturan, especially sa aton sining live may iban ta ng mga kauturan aksyon na Fred nga amat-amat naman abi sa pagpanindahan. So again, mga naglalay nanari-sari nga mga baligya ang ari diriya sa may bagsakan area, especially ang kadabanan wholesaler diri man sa area action Fred sa may dalan sang Margarita o diriya pili ka kung mga nanari-sari nga mga utan nga ginapresentar sa aton sing mga kauturan. Pero iniya kung sa may Margarita action Fred diriya mga pinutos, no? Especially nga mga utanon kag iban pa. Ari naman diriya na plastar action Fred ang mga uga, no? Dirita bala sa uga. Dari man ibaligya uga, sir? Imo na, sir, no? Yes, ano ganing nga ta, sir? Carlos. So, live ka subong, sir, sa Action Radio. Sir, kamusta ng mga baligyan na itakaroon sa mga uga, sir? Wala. Dinihalin mga uga mo, sir? Dinihalin na Bacolod. Sige, matamaton ta. May Action mga... Alvin? Yes, Action Friend. Mangkutabi kung pila ang uga balingon? Ang uga balingon, sir, tagpila. Wala ba balingon? Why ka balingon? Wala. Available action na Fred ang wala niya. Oo. Ang kalabanan diriya tabagak. Ano? Tabagak di mo, pre. Oo. O tagpila ng tabagak mo yan. Tabagak 9,000 to 40 240 ni action na Fred ang kilos ang tabagak. Pinakas. Kuan siya ng uga na gid niya, no? May araman diriya isang hipon, pre. Tagpila na. Ang hipon mo. 300. May action na Fred. Ang ugang hipon. May ariman diriya sapsap nga uga action na Fred. Kag sapsap mo sir. 280. Ano pa to sa uruunan tong mga isda mo available? Mga daw pinakas mo na yan, no? Busaw. 400 ang Saudi action na Fred, no? 400. Mag-aluwas diriya ang mga available mo pa diriya. May magluwas ini bisugo 480 ari pagin sara dinamos mo sir tagpila na 180 dinihalin ang ginamos mo ni diri naman Uga nga lukos wala? Uga nga lukos lang taon ta ni action na Fred, no? Matamaton ta. So, uga nga lukos negative. wala uga nga lukos. Oo. Pero may kisa may manggagabot man sa imo uga nga lukos. Wala. Why gid no? Okay. Why gid uga nga lukos action na Fred, no? But mayo ni siya sa ato sini nga mga kauturan. Especially kung mag-utan ka, taga mo ning ilakat mo sa utan ba o kampiyon, no? Taga rin gali, sir? Banago. Barangay Banago. So, sa mga taga-barangay Banago, mga ututa, riman na direk ang baligya, no? Dito sa area sa Margarita. So, amuni action na Fred, ang iban mga kauturan ta, nag-plastar man
sa nga ila sini nga mga barya. Actually, may isda, uga, may utan, may ara man mga manok action na bread diri naman sa area sa nga Libertad Public Market. So far, amuni ang pila ka mga presyo sa merkado and at the same time ang sitwasyon sa Laragway sa pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod. Ang observations ang patrol ginadulong sa inyo sang Santos sa Herbal Coffee Mix. Amuni ang kape nga pulis ang yerba. Kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Ginadulong man sa inyo sang Hiraw, una si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:17 na. O kapangumpra na kamo, ang suludanon sang kabataan, pabaluni na lang, lakip na sa naga-opisina. Hindi ka mo magpaburoy-buroy, mas temprano nga magbugtaw, madamo kita sang mahimo nga trabaho. Pwede ka na pagbugtaw katigang, pwede ka na kaluto sudan. Kung temprano kapagin mga alas 4, pwede ka pakakanto sa Libertad, sa Burgos, balik ikaw, pwede pa nga makahimos para sa mga balalunon, plansa sa mga uniforme sang kabataan. Ang ako niya sigurado, ginatan nga langka ang akon sudan karon nga aga. Amo na kinanamangkot ko kon pilang uga balingon. Kay luyag ko isakot sa ginatan nga langka uga balingon. No? Namit mo. Butan may batuan ka, sos may paitan, kanamit. Sampawan mo sa dahon kamuti ba? Porte sa pagkanamit. May lamayo ka nga karaho, may sinamakan kao, areglado na ang pamahaw karon nga kaagahon. Nabinagit ko nang ga-serve si mo bago lang tapos paligo, gatampi lang tuwalya. Wow! Kampyon ang pamahaw karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:18 na morning kay Doy Arthur una gid siya. Kay Sandoval Jane, good morning man. May lang nga pagupod-upod sa ato na tagsagit kagkagahon. Toto Alex Buntisaga pa, ara na siya. Si Ters Vergara Sanso, good morning. Gamonitor sa Moises Padilla. Kay Roming Estrabon Hidalanga, good morning man. Dira sa Barangay Talaban, Himamaylan. Nagaupod-upod man sa ato na karon nga kaagahon. Subong man kay Lisa Castiliano Parungaw, good morning. Nagamonitor sa Cabanatuan City. Ba, layo gawa. Kay Irone Lo del Rosario, nagamonitor sa Kingdom of Saudi Arabia. Taga Saudi da, good morning. Kay Jimar Homisilio Martisano, good morning. Monitor kami sa Canlaon City. Taga Canlaon City, good morning. Kay Chao Israbon nga pita, salamat gid. May lang nga pagpangapi-kapi. Kay Milvin Piñapel, good morning. Kay Cyril Hipulane, good morning man. Kay Evelyn ni Pamusino. Kay Julpa Caritativo, good morning. Kay Julpa Caritativo, morning kuno. Kay Bindol o Bindol Family Tilong Kulot
karitatibo sa Barangay Robles, La Castillana. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Monitor kami dia sa Barangay 14 Dawes upod sa asawa ko, Annalyn Evangelista. Happy birthday kay Rochelle Evangelista. Rochelle, happy birthday sa imo karon nga adlaw, kabay pa. Malipayon ka sa imo pagsaulog sa imo kaadlawan karon nga adlaw. Taga Gimaras na good morning. May lang nga pag-monitora kay Judge Nap Diamante, gabugtaw ni siya. Kay Bitilaw sa Binalbagan, kay Parerimias Arroyo, good morning. Stoto Raul Alibuga, galadlad ka na pabahaw mo da. Good morning kay classmate Efren Pompirada, kag Nets Alarcon. Dira kay Riobin Tampos, kag Bob Rancia, good morning man. May lang nga pag-upod-upod sa ato na. Tagsagid kakaagahon. Kanami idugsing, no? Kung kagahon bla daw lipay ka man nga magduludugsing. Kay Imbong Dio Campo sa Maaw, good morning. Kay Abraham Sirantes, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:21 na. Oy, anano ang pila ka dalagko karon nga mga balita kag isyu nga aton arangkadahon sa ikadua nga hutong sa aton pagpangalagad alas 6:30. May mga pila ka mga dalagko nga mga isyu nga aton daydayon karon. Samtang ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon na hindi ka mo malipat sa Life Extension Clinic alas 9 sang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Pamasyar ka mo dira. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag akseptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Langkoy nga pangabay kita bakal gid kamo sa ila produkto nga ginarekomendar sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ubra na dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4 piece lang.
Amo na gani pagkapatid ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong kapatitipar na na. Yung ukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di silingkod sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium sa Action Radio, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubaon na nakabati ko na. Ingat na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka kay nga mo ito nga pag-amoy kung Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Imunak lang. Dako na bulig siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Di basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa. Naon, Sherline, nag-aapekto sa Northern Luzon, ang bilog nga Visayas, Palawan, kag Occidental Mindoro, may mga gulugal umon nga kalangitan panalagsa nga pagtupa sang ulan bangod sang localized thunderstorms. Damaayad-ayad gawa pero mapaang-paang padyutay ang panahon daw hindi pagin mabatyagan no? Ang hangin amihan. Kay Provincia Villacampa, good morning. Monitor da sa Purok Mahimulaton, Banago. Taga Banago da, good morning. May lang nga pagmonitor si Imbong Jucampos ang Baaw, araman siya. Naga-monitor si Abraham Sirantes, good morning. Kay Murada Juanita, naga-monitor kami sa kapital sang La Carlota, sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital. Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nahuya ako makulang eh siyempre pigado tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa abiwi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko. Nadala, naging kami nga. May pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online. Mas namin isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Okay sana. Ano nang nahuya ako makulang. Pigado, tas kay ano ko sila manisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang
paglaong kag always kamo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na
Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gid yang babatian niyo kung nadala kami o kun wais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagig ko kay basis ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot pa gid daw. Nakabudla gid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time antong na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang kung magklase di? Kung sana ano nang ako makulang. Yung may pigado tas kay ano ko sila. Mandisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ko. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong Driver sa pagpapanaog sang presyo sang gatong mayo-ayo man ang diesel mga 1.90 man kada litro sila sang gasolina. Ang mga driver daw na uli-ulian jutay. Taso nga simana ko manaog pagid ba? Wow! Kampyon ang regalo pamaskwa sa mga driver. Action Radio Philippine Standard Time las 4:48 na. Ining artista bala kag nagagwa sa telebisyon nga si Bong Navarro ba 1 milyon ba ang piyansa temporaryo nga kahilwayan nakagwa sa bilangguan ba ano man nga plastada yang artista ka kaso mo rape ba daw hindi amuhaw ang buot silingon hindi kag hindi mo paghingalitan na pag-artista mo kung matuod giman kay mante in pamatbatan gin bilanggo na sa kasong rape ay ho kabudlay no munang kaso iyang wala gid pulos na klase kaso abi ulo enjoy ka pila na naya ka minutos pero kung madakpan ka abaw kag ilunggo ka sa sulod sang bilangguan tinuig nga kit-kit mo rihas ano man nga utok sang tao no dahil hindi ko maintindihan hindi mapungga na balatyagon giday kalain. Action Radio Philippine Standard Time las 4:49 na kay Jeronimo Vergara munida kay Mrs. Carmelita Gonzales Vergara
sang Sunshine Village sa siyudad sang Bacolod. Kay Gilbert Aliaga, tamiyaw ko na, gayo kag Nigia nga pamilya. Kay Crisilda Balindes Iman, good morning ko na. God bless sa tanan. Kay Renato Tanuan, good morning. Nagamonitor siya sa Sinda Josipa sa Banwasang Isabela. Kay Christine Danyuso, good morning. From Barangay Bunga, Don Salvador, Benedicto. Kay Inday Blasa, ara man siya. Kay Iljan Cabudillo, Paburada, morning. Sa mga taga-sityo Amiles, Barangay Santol, Binalbagan, morning man kuno sa pamilya Paburada. Si Nimpa Ibanez sang Barangay Tangob, ara siya. Nagaupod na sa aton karon nga kaagahon ba? Si Inday Jinky di Alagdon, morning kuno kay Mr. Arthur Jeep Villasor, Banisa Mayo, Kagdok Mat Mayo, Mama Lulit di Alagdon, Papa Joe di Alagdon, Alma Uligon, Noel Amar, MJ Sison, Mikey Montilla, pamilya ya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, alin sa Arizona, USA. Kay Bing Bagatila, naga-monitor man, tamyaw ko sister ko, nga si Daisy Bagatila, sang happy birthday. Kay Daisy Bagatila, malipayon nga pagsaulog, si mo kaadlawan, karon nga adlaw. Kay Marcel Alonsabi, good morning. Tamyaw yada, si Tilma Pihida Sion Kadungon Hope sa Budugo, Dindin Pagsugiron, si Hinisa Sibunga, taga Sinda Conchita, Coscolwela, Barangay Sagang, Sala Castiliana. Si Idila Oskag Nanay Sabil, nagaupod man sa aton, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Ang pila naton ka mga kauturan, diri sa syudad sa Bacolod, naga-enjoy na sila. Halos ga inigpat-igpat na ang mga establishmento komersyal. Ang pila naton ka mga kabalayan, konsudlon mo, may mga Christmas tree na. Porte ni ang gamit gali sa kuryente, no? Ga sinigasiga na. Ang buot silingon na gina-welcome na ang pagsulod sang Pasko kag bag-ong tuig. Pero ang palupok na jutay pa lang, no? Mas mayo ganiya. Jutay palupok, jutay disgrasya. Kamusta? Naputos na ang inugpamaskwa naton karon nga tuig. Kinanglan supot-supot kita para nga pulupamaskwa sa kabataan. Unahan yung kabataan, kay ang Paskwa para sa akon paragid sa kabataan. Enjoy ginang kabataan mo, kung dalon mo sa mga lugar lang gasinigasiga lang ang mga dekorasyon, kaysa may mga kulukwarta ga-enjoy na sila mo. Nga mag-dekorar bala sang mga matahom nga dekorasyon sa panahon sang Paskwa. Kung damo kakwarta akalain. Ari anayawa kay mga pikapit kadali bala. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Ako na would like, mayara ganyan na butang sa module nga, search mo, tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di, laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ublaw na dason. Brown na dason, sigaw na pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang, isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kay daw, gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose nga kubos nga eskwela. Primary ka secondary ka na. Or, bugtaw. I-record sa ang kinanglanon nga kapasitisipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung mamanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko nakadaog ka man rapo ko tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa inyo, tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod, nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, salamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter diratay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Ingat na tanong sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko. Fritz lang agi kaya nga mo ito. Muna ka naman. Dako na bulig siya. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madam, salamat sa iyong Action John Diaz sa tanan-tanan nga sa Action. Madam, salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iba man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis na son, inyong one time nga makaswerte. Palibot sa syudad sa Bacolod, maoga sinagana lang ang Christmas party, wala kagtuo. Puwerte, no? Amo ning panahon sa Disyembre. Kinahanglan, ilo-enjoy lang, ano? Wala problema. Basta matawhay lang. Hindi lang pagpatamaan ng agad higop balas ang makahulubog nga ilimnon kay delikado man ina sa aton ikaayong lawas. Ang husto-hustuhan lang nang enjoy ka man bala. Nami ginman kung kaysa mo nga may ara medyo tulutugong jutay para magpula-pulang pisngi. Baba. Siling daw kotes porcelana. Gali kay nasudlan alkohol ang lawas. Action Radio Philippine Standard Time las 4:59 na pasudlon tanaanay ang report sa puwersa sang aton kapulisan sa sini nga mga tinion. BCPO CDEU ginamonitor ang posibilidad nga pagsulod sang druga subong nga bulan sang Disyembre. Daw hindi malayo. Pulis Balita. Detalye sini upod kay Aksyon, Eric Magbanwa. Aksyon, Eric.
Good morning, Action Fred. Report gikas Bacolod City Police Office. Ginamonitor karon sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit ang posible liwat kapasulod sa droga diri sa syudad sa Bacolod sining bulan sa Disyembre. Sunod sa kay Police Lieutenant Joven Bugato, tagapamuno sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit, nga pagkatapos sa Mascara Festival, nagdubo ang supply sang shabu diri sa syudad sa Bacolod, samtang nagtaas naman ang bilis ni Action Fred. Sunod kay Bugato, nagatingwa ang grupo sang kilala nga drug group nga makapasulod sila liwat sa shabu diri sa syudad sa Bacolod tungod sa okasyon sa bulan sa Disyembre, ilabi na ang nagadagsang nga Christmas party. Nagpasalamat naman Action Fred si Bugato sa bulig sang pulo ka mga police station diri sa syudad sa Bacolod, kalakip man sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, kag Regional Drug Enforcement Unit sang Police Regional Office 6 nga nagabulig kampanya kontra droga diri sa syudad sa Bacolod. Liwat gibandaman Action Fred ni Bugato ang mga drug user kag drug pusher nga utatana ang ila sila nga bisyo bangot hindi sila maguntat man sa pag-aresto kapapasaka sang kaso batok sa mga persona nga nagapadayon sa pagnegosyo sa pagbaligya sang shabu. Siguro hindi may tabo doon kita ng mga okasyon diri sa syudad, no? Hindi malikawan no, ang mga pusher mag-nika naman paagi na makapasunod diri sa ilang items or illegal drugs diri sa syudad sa Bacolod. Pero sa amo no, i-continuous mo aton yung operation, continuous mo aton yung monitoring. Sa muli siguro sa mga pumuluyo, no? Aatan sa aton information kay nangangalaman aton sila mag-consider para makapulig man sa pagtap na. Hindi man gid mahuntap pero at least mapagsunod diri sa illegal drugs diri sa syudad sa Bacolod. Hindi naman kawan sir nga secret tabo sa mga supply nila no halit sa ipan ng mga banwa halit sa ipan nga rin di amo na hindi na para bantaya natin man siguro sir no di may okasyon na. Hindi kumpara natin ang price no sa naggigat ng mga pinulan mas taas-taas ang presyo sa siguro. At siguro nagbubo ang supply nila sunod sa pool. Sa bulan sang Nobyembre, sir, ang monitor namon nga nagbubo ang supply diri sa Bacolod. Amo na wala nagtataas man sila sang presyo. At sa subong December, amo ka na nabulutan tayo natin kay kung magbubo ang supply nila diri, simple ang presyo sila either nga magataas lang o kung mag-steady sa. Again sir, may warning kaliwat sa mga nag-engage yapon? Pwede, baka naman natin na ay huwag man tayo matutan at ating tutulong. Police Lieutenant Joven Bugato, tagapamuno sang Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman si Aksyon Eric Magbanwa nag-report, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Action Radio, Philippine Standard Time, las 5:03 na. Bisan ano mga bantay galusot gid ang druga. Damo ng drugistay, no? Hindi man na magbakal kung wala sang gabakal. Hindi man na wala man na sang poser kung wala user. Amo ina nga sige gyapon. Hindi ko black intindi mo. Kisaga palibog ko ano ang gagamit sila sang shabu. Ang iban kapanigarilyo naman. Bisyo na nga dana. Malain man sa lawas. Ang shabu mas nagid kapuraw lang hilo na ang asigigid no uno. Hindi ko maintindihan ano kabudlay no. Kabalo mas lang nga hindi maayo sa lawas. Kabalo mas lang nga iba nagbuluang na bangod sining paggamit sang shabu. Kaya kung hindi makasarang ang dugo mo kag lawas mo, iban ti patay Anyurisom mamalakian galupok ang ugat bla sa tangkugo. Ang iban kung hindi mapatay nagabuluang kita mo ng iban daw galakat sa dalan wala puroy babae kag lalaki kay hindi na makabakal sang ila sini nga bisyo. Ang iban hindi na pagbatunon sa ila panimalay kay wala na sang pinakalain nga panimalay kung may adik. Hindi gina malipayon nga klase puluyan kung may adik ang isa ka panimalay. Nang portinigid ka adik ka, ang tanan nga kinabudlayan mo, ruto niya baligyan na, o ruto niya na pangawat para ibakal sa bisyo ya. So, problema mo, ina nga problema mintas tantong ara sa sulod sa puluyan mo, hasta buhi ka man nga problema. Kung abuton na sila maghay kayo, hindi gini kakilala sa ginikanan nila. May mga reports ba kulo, kadumdong nga mo to? Nga may pinataya bata ya, kay patyon sa bata ya mo. Ang butsilungon, hindi nakapangilala ang bata kung sinong ginikanan niya.
kay puno nakahilo ang utok ya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 na kay Evelyn Sinaon morning nga monitor kami ni Lani Ulagay Sampurok Gaisano Barangay Alhes. Ba si Aida Alunan. Aida, good morning. Kay Baran ni Rico morning kuno kay Bukay Aming Opsima Gingging Perez Konsing Baran alin sa Sitio Paet La Carlota City. Kay Salvador Tanalion, good morning, kapeta ni Tiba. Morning kuno kay Sophia Angel Tanalion, naga-monitor live sa Pontevedra with love. Kay Jose Mongcal Torilla, monitor kami diri sa Binalbagan, sa Barque Tribe, kay Kimpo Yulo, Ardong Yulo, Antonio Villanueva, Antonio Yulo sang Binalbagan, good morning sa inyo. Dira kay Cordero Sorita Rande, good morning. Nag-monitor Facebook silay, taga silay, good morning. Kay Jose Mongcal Torilla, good morning man. Kay Niliana Sabran, morning. Monitor kami sign on San Opgid sa Barangay Tagok, Kabangkalan, Sabran Family, Ngapita, salamat gid. Kay Mirian Joso, good morning man. Patamyaw kay Romel Joso Torres, happy birthday. Dira sa Barangay Kabkab, Isabela. Kay Romel Joso Torres, happy birthday gid. Alipayon nga pagsaulog sa imo kaadlawan karon nga adlaw. Kay Mar Biranyo Lingoste morning, nagamonitor sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Kay Mar Halbuna, good morning man. May lang pagmonitor sa Silay City. Aba, si Primo Dan Halico. Primo, good morning. Miyembro ni sang missing. Missing ko, wala. Good morning na sa inyo. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Kay Lado Kagasmin Galagate sa Ngasinda Gumabat 2 Barangay Elope Silay City, good morning man. Kamusta da si Pare Kinit Pabunla kami kitanay. Kay Pare Erning Hurilya gabugtaw na ni siya. Si Paring Istoy Querido gawuking-wuking ka na. Morning da kay Barbinsi, good morning lang sa inyo. Mulo monitor upod-upod lang kita tagsagid kakaagahon. Enjoy na kusna, basta ara kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Balikan ta kamo pagkatapos sini. Ang inyong mabatian, isa kabilaya. Pasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na
ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bagos City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission. Kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, GFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat dito nga impatigayon ang ining activity together with sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagapasalamat din sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kag sa iyang mga kaupo nga mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma.
Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sa hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan sa eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot kay mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Pato. Kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, liwat naman nga magapangatubang sang dugang nga kaso ining 34 anyos nga lalaki matapos nakuhaan sang illegal nga armas. Samtang ginaserbihan sa mandamiento de arresto sa kasong pagbaligya sang illegal nga droga. Ang naaresto kilala kay Jojan Villar, presidente ni siya sang sitio Sibukaw, Barangay Banago, diri sa siyudad sa Bacolod. Tunod diri kay Police Captain Armelin Vargas, hepe sa Police Station number 3. Si Villar ang ginaresto pagi sa joint operation sang Police Station number 3 kag PNP Drug Enforcement Group by virtue sang warrant of arrest. Diin ang warrant of arrest ang gina-issue ni Judge Amsel Leite Mercader, ang RTC branch judge sang branch 48 Tapitsahan, August 1 of 2021. Wala gid ni siya sang piyansa para sa iya. Now dugang pagida diri ni Vargas samtang gina-aresto ining si Villar, nakuhaan pagid siya action friend sang isa ka caliber 45 loaded sang isa ka magazine nga may duha pa ka bala. Samtang sa station number 7 naman, na-aresto ining 27 anyos nga lalaki matapos ginserbihan man sa mandamiento de arresto kahapon nga adlaw sa Vista Alegre. Ning na-aresto ang kilala kay Richard Gomez. Hindi siya artista, kundi ka pangalan ng ginsang artista alias Boyet. Residente sa Puro Kalubihan, Barangay Vista Alegre. Sulod diri kay Police Captain Elmer Bonilla, si Gomez ang ginaresto by virtue sang warrant of arrest sa kasong malicious mischief. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang
D3 Bio. May power combination sa vitamin D3 kag BCO nga makita sa D3 Bio. Ang D3 Bio ang mga pinakamaayo nga suplemento batok sa infeksyon dulot sa bakterya kag virus. Sa inyo pag-inom sa D3 Bio matagadlaw, makasiguro Patrol, ini si Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na, standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Recap na to resulta Small Town Lottery first draw 1929. Unang bula resulta 19 kag 29. Second draw 10-29. Ikadua nga bula resulta 10 kag 29. Third draw 27-31. Ikatatlo nga bula resulta 27 kag 31. Rekta kita. Yari na ang Luto Result. Resulta sang Luto tatlo. Una kita 649, jackpot 15,840,000. Ang jackpot 15,840,000. Kombinasyon in any order 47, 37, 25, 1, 3, 23. Kombinasyon 649, 47, 37, 25, 1, 3 kag 23, 658 kita sa kadako-dako sa jackpot. 348,374,388. Ako dako ba? 348,374,388. Kombinasyon in any order 53, 23, 46, 22, 58, 9. Kombinasyon 53, 23, 46, 22, 58 kag 9. Sa ilo kita 642 jackpot 7,176,331. Ang jackpot 7,176,331. Kombinasyon in any order 8, 19, 29, 25, 2, 41. Kombinasyon 8, 19, 29, 25, 2 kag 41. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Kay Nilita Binyas Muya, good morning man. Kay Jupel at si Carial, araman siya. Tamyaw ya mamaya Isabel aga pa, naga-ehersisyo. Si Ibon Bosher sang Germany, ara siya, good morning Ibon. May lang nga pag-monitor. Dira sa kay Mia Salmurin, Cesar Paunal, good morning man. Kay Roger Burgos na, kay Mama Yawini Giray Burgos sa barangay Canmuros, Binalbagan, sa pamilya Burgos sa San Agustin, La Carlota, kuno good morning man. Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. May pamangkot lang ko sa inyo. May tumor ka bala, may bukol ka sa baga. Napasalamat kami sa inyong mga bulong na isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ay Torres sa mga katapos ang
Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan pong luyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa dire nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amodi nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, hindi pasalamat ni King Saltiong na ginatag sa aming paghatag sa medical mission dire sa Purok Kalubihan 2. Pasalamat nito nga yung patigayan ng aming activity together man sa aming CHO kag sa aming mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Bahuyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa bahay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Pagkakurog-kurog, idala namon sa police station. Lalaki nagtuyo nga mangawat sang taklob ka manhole sa dalan Aranita nagatubang kay Mayor Albi Benitez. Italiw po di Action Dale Salazar. Action Dale.
Bylaw Action Fred, gin kompirmara ni Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu nga nagpangayo sang pasaylo ang lalaki Action Fred nga nagtuig nga kawaton ang taklob sang manhole sang PLDT sa Maydalan, Araneta. Gin pahayag ni Chu nga Lunes sang hapon sang nagatubang kay Mayor Benitez ang suspect kaupod man ang nag-upload sang viral video. Gin pahayag ni Chu nga ginsaway ni Benitez ang tricycle driver kag ginhambalan nga sa lang iya ginobra Action Fred kag digto nagpakayo siya sang pasaylo. Sa impormasyon ni Chu, ang lalaking residente sang Barangay 5 Airport samtang wala man kalalaki nga upod sini nga nagpalagyo. Ang residente naman sang Barangay 35. Ginpahayag sang opisyal nga posible hindi na magpasaka sang kaso ang alkalde kag hatagan sang tsansa ang suspect. Ginsaway din sa ni Mayor, nambalan din sa ni Mayor nga sa lagi na imo ginubra. Damo man to sa kuan nga hayog sa patawad ganito sila niya mabag-o na sa Nabatian ang tingog ni Secretary to the Mayor. Nabatian si Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu. Sa mga mahilig magpangape pero health conscious, akong gina-recommend ang Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix, ang pinakaunang ready-to-drink coffee fortified with vitamin D3 sa kada sachet. Action Radio Philippine Standard Time las 5:36 kay Warlito ni Siada morning kuno sa barangay Talok kag barangay Magbalyo. Kay Dodge Dalida morning kuno kay Sinika Mahilom kag Perla Dalida, si Selbik Beko morning sige kay ano to Solk Magwad Bibot kag Billy Bilyisa, Fernando Jaime Cristina Maglantay. Dira kay Billy Albay, good morning man. Monitor kami sa Pulok 2, Lagran na Albay Family. Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Ginatinluan niya, ginapabakod niya, ginabalanse niya ang sistema sa aton lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa aton blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka sa vitamina, supplyan ikaw sang Evergreen Herbal Capsule. Kulang ka vitamin E, C, B, magnesium, potassium, calcium, zinc, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Aprobado ini sang Food and Drug Administration. Mabakal sa Lolita Pharmacy sa Isabela, Sarsi Drugstore sa San Carlos, G3GE Pharmacy Victoria City kag MGY Pharmacy Sagay City. Action Radio Philippine Standard Time las 5:38. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian isa kabilayaran. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking,
we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw man lang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha ng mga kag Jan Diaz kag
sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan sing mahal nga Dios magpadayon ang inyong programa kay hindi lang silyo nagres laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinahanglan man kung magpadayon ang inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton, paghatag sa paglaog. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek Upod kay Aksyon John Diaz. Aksyon yan. Tatlo ka mga persona Action Fred na nagkadakpan sa separado nga bypass operation sa ginpaligayon sa probinsya sa Negros Occidental. Ang una nadakpan naman sa may syudad sang Cadiz, ini siyang ginkilala kay Darrell Horetso. Horetso, 31 anyos, residente sa Purok Sacred Heart, Barangay Zone 4, susurad sang Cadiz. Ining si Horetso ang ginakabi naman Action Fred nga isa ka state-level individual. Sa bypass operation, na-recover kay Horetso ang 5 tanan ka mga sachet sang illegal nga droga, ginabulubanta nagabugat sang kapin 1 gramos, kag ginabulubanta man nagabalor sang 4,760 pesos. Wala labot sina na kumpiskar man ng 500 pesos nga bypass money, isa ka coin purse, kag isa ka tuter Action Fred nga ginakabig drug paraphernalia. Samtang sa banwa naman sang Isabela, arestado man ang 40 anyos nga lalaki nga ginkilala naman kay Dexter Matubo, residente sa Barangay 3 sa banwa mismo sang Isabela. Ining si Matubo ang ginakabig man nga newly identified drug personality, state level individual. Na-recover diri sa posisyon kay control ni Matubo ang 4 naman ka mga sachet sang illegal nga droga ginabanta nga bugad sang katunga sa gramo kag may estimated market value nga masobra 3,000 ka pesos. Sa syudad sang Bago, arestado naman si Pebrel Prado alias Dagula. Legal ang edad kay residente sang Purok Newton, Barangay Talok sa syudad sang Bago sa bypass operation sang Bago Component City Police Station. Na-recover diri sa posisyon kay control sining ni Prado ang siyam tanan ka mga sachet sang illegal nga droga kag isa ka open transparent plastic sachet sang illegal nga droga nga gibulubanta nagabugat sang kapin 1 ka gramos Action Fred kag may estimated market value nga 6,800 pesos. Ining 3 ka mga persona ang nahunong karon sa custodial facility sa natungdan man nga mga police station.
sa totalan nga mga kaakson sa nagapangita dira sa mainit nga kape kon kaagahon baas da kape. Isa lang ato marekomendar sa inyo mag-inom na sang Dr. Alfred's Green Coffee mga kaakson. Kumumuning sa isang kape nga puro-puro gid nga mangosteen, manamit pa ang sabor suning. Tay kung nagapangita ka sang kape, wala na sa iban pa nga ginarekomendar naton sa inyo ha. Amo nini ang Dr. Alfred's Green Coffee, mga kaakson mabakalman sa mabutika malapit sa inyo nga mga lugar. Balita gikan sa Nokpo, ang kaakson nyo, Akson Jan Diaz, una sa balita, una sa Akson, sa Bacolod Akson Radio. Akson Radio, Philippine Standard Time, las 5:49 na, kay Salustiano Bunda sa Barangay Alicante, Sarabia, nagatamyaw si Sunya Baira Sang Rosal, Takuling. Si Mark Araujo, good morning, naga-monitor man. Si Rodney Ismaya, good morning, nagabiyahe. Bao, naga-monitor samtang nagabiyahe. Si Aida Alunan sang Granada, si Marikyata. Morning, kuno kay Armando Espinosa sang Himamaylan. Kay Juan Ogdamin, good morning mana. Tupad bala na mo Josephine Escamilla. Naga-monitor man. Kamusta da sa kapihan da? Si Boy Balat, Minister na da. Si Dot Sullivan, si Monitruha, si Nelson Distrito, si Diok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Pareed Jamson, kamusta ka mo? Si Billy Caro, si Jimmy Candelario, kag si Polding Hipes, Pemede kakanto. O, sige kareglado. Kay si Boy, sa si balipat ka mo, Christmas party sa Pitya 10 Sabado sa Don Salvador Benedicto sa lugar ni Bida Tombos. Daligid lang, Federlip Lending Corporation. Kinapaibalo nga ang Federlip Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Akson Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulog di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan sa ila kung ano madala kaya di amo na guro sir madamo kay salamat sa inyo duan mga kay Jan Diaz kag sa tanang gina-invite ko lang no kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Time la 5:57 na. Sabit ko lang makadali ining pangabay sang aton mga sidewalk vendor sa kay Mayor Albi Benitez kahapon na pila ka mga vendor nagpalayag nya kutani Paskuhan man kami ba nga kun pwede kami makabaligya sa palibot sang public plaza do kada tuig daw ginatugtan man na galing ang mga sidewalk lang depende na base kon tagaan man konsiderasyon sang alkalde sang syudad sa Bacolod ang mga sidewalk vendor naton nga nagabaligya sang mga prutas. Hindi lang kamo yung magbaligya palupok kay kadelikado sina. Dito lang sa reclamation area ang mga palupok. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:58 na standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.